Matakod ang akong guta sa inyo kung magtuon kamo sa akon. Kaya ko malulo kag mapainibuson sin sa gipisoon. Kag makabahuway kamo, akong guta kag mayong aga sa tanan nga mga palangga sa aton makagagahom nga Dios. Si Jesus nga nagapalangga sa aton sa tanan nga tion nagapuyo kay nagaupod sa aton. Kag ang gamanan nga pulong sa Dios diri nagasiling. O Ginoo, dumdumon ko ang imo dalag ko nga mga binuhatan. Indi ko pagkalimtan ang imo katingalahan nga mga buhat sang una. Dumdumon ko ang tanan nga imo ginhimo. Pamalandungan ko ang tanan mo nga mga binuhatan. O Dios, ang tanan nga imo ginahimo balaan. Wala sing iban nga Dios nga gamhanan subong sa imo. Ikaw amo ang Dios nga nagahimo sa mga milagro. Ginpakita mo ang imo kusog sa mga kapungsuran. Sa imo gahom, ginluwas mo ang mga tawo, ang mga kaliwat ni Jacob, kag Nese. Ang gamhanan, kag buhi nga pulong sang Diyos. Salamat sa aton makagagahom nga Diyos, no? Pabilin kita sa aton makagagahom nga Diyos sa iyang pagigugma sa aton tanan. Kaya ang Diyos yarigin sa aton tanan, sa aton tunga, yara siya nagaupod sa aton. Kag salamat gid sa mga pulong sa ato makagagahom nga Dios sa sini nga aga. Kag padayon gid kita no nga magaiusa sa aton Ginoong Hesukristo sa iya nga gugma. Kag ginatamyaw ko gid dira no ang aton mga kauturan, labi na gid ang aton nga mga kauturan nga nagapamati sa iban man nga lugar. Salamat gid sa makagagahom nga Dios kay padayon gid kamo nga naga pabilin sa halin sa aga sa sagabino nga nagapamati kag yara ang gugma sa Dios nagapaghikot gid kag pagidait gid kag good morning gid sa aton nga head servant kay Brother Edwin A. Daulo upod siya bugos nga family kag upod man sa aton nga chipomator kay Brother Freddy Kima, Brother Edward Fungot kag sa tanan nga mga chief formator, kag upod man sa tanan nga mga senior formator, formators, parish leader, kag assistant parish leader, kag upod man sa aton nga Archbishop Jose Romeo Lasso, Archbishop Emerito Angel Inlagdameo, kag sa aton nga chaplain kay Father Lorenzo Camacho, kag upod man sa aton mga kauturan nga sa aton mga nanay dira kag tatay kay mama kag kay papa kag sa tanan nga mga senior citizen pagidait gid sa inyo tanan kag good morning upod man sa tanan diri nga mga teacher kag sa mga kabataan nga yari sa eskwelahan good morning gid sa inyo kag pagidait upod man sa aton dira kauturan nga ara karon no sa iban nga lugar, Sister Christine Grace de los Reyes Tibor, kagay Brother Dandrib Tibor sa Munihada, kag Ihado, upod man dira kay Kyle. Good morning, kid. Kag subuman kay Mama Alice, kay Tatay Rizal, dira kay Lula. Good morning, kid. Kag pagidait kid sa inyo tanan, kag mayong aga,
upod man dira no sa aton nga mga kauturan sa akon man nga brother husband kinunoy Dani upod man kay Chinchin sa mga bata kag upod man dira no kay nung Delmar good morning gid kag pagidait kag upod man dira sa kay Sister Emily Joy Guelo, Sister Sandra Calubiran, Sister Mary Andy Guzman, Sister Cheryl Recopilation kay Sister Diana Tolosa. Kagupod man dira no sa aton mga kauturan diri no nga nag-attend man kagabi nga sa aton nga utod nga taga Manila naka-attend man sila kagabi diri sa pagtililipon diri sa pag-prayer meeting sa pagdayaw nato sa pagsimba sa aton buhi nga Dios kang aton nga utod no at taga Cagayan Silyo Palawan kagabi ari man din naka-attend man sila kagabi Sister Clarita Damulo, kag subuman Sister Jane Magbanwa, kag si Brother Ronnie Magbanwa Jr., kag si Monsignor Liu B. Magbanwa, pagidait ka good morning gid sa imo Monsignor Father, good morning gid Father, kag upod man dira sa Bugos ka Metro Iloilo, kagupod man dira sa Cagayan Silyo Palawan kagupod man dira no alay sa dira sa may Kalibu Aklan kag dira man sa may Negros sa Mindanao dira man sa Guimaras kag dira man sa Leon kay Sister Higinia kagupod man sa ato mga kauturan kay Sister Pau Pau kagupod man no kay Sister Mary Jane Lampis kag upod man sa aton nga mga kauturan nga padayon gid sila nga naga tipon subong dira no sa General Hodges naga padayon gid sila sa mga buluaton sa aton makagagahom nga Dios good morning gid sa inyo tanan kag mayong aga ang aton makagagahom nga Dios kabay magabindisyon siya sa aton sa tanan nga tinion kag maging mainuswagon kita sa pagtuman sa kamubuton sa aton Ginoo madam ugid nga salamat kag good morning gid sa tanan in Jesus name sige Sister Rin mga utod namon kay Kristo upod man sa aton mga kauturan subong nga nagaupod sa live streaming sa Facebook upod man sa television nga nagalantaw upod sa aton mga kauturan no dira sa city proper kay Sister Corazon Dorimdes kay sa iya panimalay kay Sister Lolita Quadrante kay Sister Josefina Galio upod kay Nanay Angustia dira sa Samura mayong aga gid sa imo upod man sa aton mga kauturan kay Jilin Silverio kay Sir Jonalyn Pasol kay Sister no kay upod sa aton mga kauturan kay Sister Rosie and Brad Cesar Alicin upod dira sa tanan subong nga nagaupod upod man sa akon brother husband kay Arnel Delantero upod sa amon Bugos nga panimalay upod man dira sa Negros sa Guimaras kay sa tanan nga distrito ang tanan subong nga nagapamati maayong aga gid sa inyo tanan in Jesus name amen sige Sister Ann pagidait kag mayong aga mga utod ko kay Kristo kinatamyaw ko gid gali ang aton mga kauturan nga nagapamati sa radyo kag naga live sa television sa Facebook pagidait gid sa inyo kag mayong aga upod ra sa akon panimalay kay mama kay Cecilia Guevara upod sa akon bata kay Sean Guevara upod man kay Sister Paz Noble kag kay Cram Noble upod kay Sister Helen Cardos kay Sister Marian upod sa kay Brad Jade Bustillo dira sa New Zealand kag sa tanan-tanan nga mga malabutan sa sininga programa upod sa Cagayan Silyo Palawan kay Sister Evelyn Kuyam upod sa iya Bugos nga panimalay Sister Maridel upod sa iya Bugos nga panimalay kag Sister Annalisa kag si Brother Winnie pagidait gid sa inyo kag mayong aga in Jesus name salamat gid sa aton makagagahom nga Dios no nga padayon gid siya nga nagapahayag sa aton sa iya nga pagpalangga sa aton kag kusa diin kita nagahalin kag kun diin kita magabalik ang aton makagagahom nga Dios siya nagapanag-iya sa aton kabuhi gani salamat gid sa aton makagagahom nga Dios ang pulong niya diri nagasiling o Ginoo dumdumon ko ang imo dalag ko nga mga binuhatan
Dapat kin nato no dumdumon ang mga dalagko nga binuhatan sang nakagagawa naton nga Dios. Sa aton nga tagsa kakabuhi, kay tungod ang aton kabuhi, naghalin gid sa iya. Kagkaroon no, nga adlaw nga nakabugtaw naman kita, tungod sang gugma sang Dios sa aton, kag ang ginhawa sang Dios nga yari sa aton. Kagani no, sa aton nga pagbugtaw, karon nga aga, padayon gid kita sa pagpasalamat sa iya, kag dumdumon gid naton ang iya mahinimuan sa aton nga kabuhi, ang kaayo ni Jesus sa aton tanan, nga wala yagid kita gin kalimtan, wala yag kita gin pabayan, yara na siya sa tanan nga tion sa aton nga pagkabuhi. Wala niya, no, ginapabayan ang aton mga palangga sa kabuhi. Kag ginapahayag sang Dios, ginapakita iya ni Jesus sa aton ang mga dalagko niya nga mga binuhatan sa aton kabuhi kay si Jesus, subong sang aton nga mahal na Ilorberin Maria, ang iya nga nabatian, kag ang gimpahayag sa iya sa anghel, nga gimpadala sang Dios nga Amay sa pagpahayag na ang mahal na Ilorberin Maria magabusong. Kag ang mahal na Iloy Birhen Maria nga nagbaton sang aton nga manluluwas, gani no takos gid pasalamatan naton si Jesus kay nagpakatawo siya, nanaog siya, bisan Dios siya, nanaog siya kay nagpuyo sa taguhangkan sang mahal na Iloy Birhen Maria nga ginpili gid sang Dios. Gani no ang aton nga mahal na Iloy Birhen Maria sa iya man no nga gintipigan niya ang tanan nga iya nabaton sa makagagahom nga Dios. Gani kita man anuman ang ginpahayag sa aton sa makagagahom nga Dios, saliga naton ina kang iya nga kagamhanan sang aton Ginoong Hesukristo. Aton man ina tipigan sa adlaw-adlaw nga tanan, dumdumon gid naton nga kung hindi tungod kay Jesus, wala gid kita tanan sarang may mahimo. Gani salamat gid kay Jesus, yara gid siya kag katahom dumdumon ang iya hinimuan sa kabuhi. Gani salamat gid tungod sa iya ni Jesus nga ginhimo, yari kita nangin subong kita sinis karon, yara kung ginpili ka man sa Dios no, kagintawag ya ang imong ngalan, hindi ya gid ikaw pagpabayan. Ang pulong sa Dios masaligan kag ang tanan niya nga mga binuhatan. Salamat gid sa makagagahom nga Dios. Sige, mayara kita nga mga utod nga magpasalamat sa makagagahom nga Dios sa mga inimuan ni Jesus kag ang kaayo sang aton makagagahom nga Dios nga wala na sang iban kundi si Ginoong Hesukristo. Sige, Sister Lynn. Taliwat mayong aga gid sa inyo tanan mga utod namon kay Kristo. Kag salamat gid sa pulong sang Dios sa sini naman nga adlaw no nga dapat gid naton dumdumon sa tanan nga tinion ang kaayo kag ang mga binuhatan sang Dios sa aton kabuhi. Ilabi na sang una naton nga kabuhi kung sa diin naton siya nasugata, kag kung paano siya nagbuli kag nagpanghikot sa aton nga kabuhi. Mga utod ko kay Kristo, kung aton madumdumano, kung madumdumo naton ang tagsa ka mga binuhatan sang Dios sa aton kabuhi, amo ina nagapabakod sa aton kag nagapalig-on. Mga utod ko kay Kristo, kaysa sinibala nga mga kaysa sinibala no pagi sini nga komunidad sang ang Dios kugma. Gidirigid ko nagapasalamat sa aton nga Ginoo paagi sa iya mga pulong kag paagi sa iya mga ginpadala kung sa diin ko nabatian ang iya mga pulong nga nagapalig-on. Kag diri utod ko kay Kristo, diri ko gid nabaton si Lord Jesus nga sa akon nga pagbaton. Diri ko mga utod ko kay Kristo nakilala ko gid ang akon kabuhi kung ano ako kadako nga makasasala sa iya atubangan. Kag kung akon inabalikan Ginoong kay Lord Jesus ang akon kabuhi no, dira nagapasalamat gid ko kay katahom gid
kung ara kita sa grasya sang aton nga Ginoo. Kung balikan naton ang aton kabuhi, nga kung sa diin naton siya nasugata, tama gid katamis ang magsugata, ang magpangita sa iya dire sa aton tagipusoon. Gani nagapasalamat gid at kita sa aton nga Ginoo nga sa tanan nga tinion, yara siya nga nagabulig sa aton. Wala niya kita ginpabay-an, ara ginbuligan niya kita. Kaangay sa pagbaton ni Mama Mary, no? Dira sa pagbaton niya man. Kaya sa pagbaton man naton kay Jesus sa aton tagipusoon, no? Dira naton nasapuan sa aton tagipusoon nga may Dios kita sa aton kabuhi, nga wala nagbiya sa aton, kagwala gid nagpatumbaya sa aton sa tanan nga tinion. Ganino dapat gid naton pasalamatan sa tanan nga tinion kung paano ang Dios nagpanghikot sa aton kabuhi. Kung paano siya nagbulig sa aton kag sa iya nga pagluwas sa aton kabuhi, dira gid naton dumdumon ang kaayo sang Dios kang sa iya dako nga paghigugma sa aton nga ginluwas niya kita sa aton daan nga kinabuhi. Gani salamat gid Lord Jesus kag ang tanan nga dungog kag himaya ginabalik ko gid ini tanan sa imo Lord in Jesus name. Amen. Salamat gid Jesus. Salamat gid sa aton makagagahom nga Dios nga kumasugata mo ang makagagawa nga Diyos sa imong kabuhi, nagabaylo. Nagabaylo ang imong pananawan. Amen. Nagabaylo na ang imong pananawan. Nagdira, no? Kinapangita mo sa sulod sang kaibuturan, sang tagipusoon. Dira mo masapuan si Jesus. Ngayara siya nagapuyo. Kag silinggan isang aton utod, o tama, gikatamis. Kung pangitao mo, dira sa tagipusoon, tama, katamis, silingya, katamis, matamis ang presensya sa Diyos. Amen. Kag mabatyagan mo, mabaton mo, nga wala ikaw nagaisahanon. Wala ikaw nagaisahanon, kag may upod gid ikaw. Kag dira, no, maka-updanay lang ang aton nga makagagaw nga Diyos kag ang tao kung yara ang tao magpalapit sa Diyos, maginulsol, magpatawad kag magbaton sa iya. Kag tumanon ang kabubuton sa Diyos. Kag nino importante gino ang pagbaton sa kaibuturan sa ato tagipuson. Ang pagbaton bala, kag ang pagbaton nga may pagdesisyon. Pagdesisyon kag ayara magaupod gidya ang Diyos. Hindi gidya si Jesus magpabaya. Kay ara siya, masabatuno naton ang pulong sa Diyos nga ginapahayag sa aton makagagahom ng Ginoong Hesus Kristo, ang pulong sa Diyos ginaupdan sa Espiritu Santo. Kay ang pulong sa Diyos nga Diyos gahom. Di dira masapuan mo sa imo kabuhi nga yara ang Diyos nagaupod, nagali sa imo. Yara na siya sa imo. Amen. Kagya patihan tagin na iya nga ang Diyos yari siya sa aton. Wala siya nagabulag sa aton. Kag yara matamis kaayo ang pagpalangga sa Diyos. Basta kinabaton sa sulod sa kaibuturan, mabalaan mo gid nga ang Diyos nga si Jesus yara siya nagahambal sa aton. Salamat kay Jesus sa imo nga dalagko nga binuhatan. Sige, Sister Mary Ann. Pagidait sa liwat kag mayong aga mga utod ko kay Kristo, ang mga hinimuan sang Dios indi gid sarang malimtan sa tagsa naton nga kabuhi. Kag ginadumdum gid naton ina, kag nagapasalamat gid ako sa grasya sang Dios kay siling sang iya pulong ang o Dios ang tanan nga imo ginahimo balaan. Halin sa akon pagka makasasala, pero ang Diyos, luya gagid nga manginbalaan gid ang iya mga gintawag kagimpili. Naibaluan ko nga hindi ako kasarang sa pagbag-os ang akon kabuhi, maski sa akon paginawi, maski sa akon mga pagpamisdi, pero ang Diyos nagatudlo gid sa gihapon. Kag isa kadako nga milagro gid, ang ginhimo sa akon sa Diyos, kang kung sa diin nagbaylo. Nagbaylo ang akon pamatasan sa amat-amat, ako sa diin ginkuha niya ako sa madulong kong kabuhi. Kag diri ginapasalamatan ko gid ang pulong sang Dios nga nagdulot sa akong tagipusoon nga nagasiling sa akon indi ako magkahadlok kay ang Dios kaupod nakon. Bisan diin ako magkagto ang Dios nagaupod sa akon. Kag dira nga pulong akon sa diin nagbag-os ang akon kabuhi
nga sa tuan na'y tama kahigko, kagtama kalaot, pinakadulom. Pero ang Diyos nagkuha sa akong gikan sa kadudulman tungod sang iya pulong nga nagsilin sa akon. Kag ako nabatian paagi sa iya ginpili kag gintawag sa pagwali sang maayong balita. Salamat gid sa grasya sang Dios. Kay diri man bala may ginapasalamatan gid ako kay Jesus. Sang June 30, isa nga gindeklara ang akon mama ngang iya ngalan wala na sa ubrahan, kag isa siya nga nalayok, nataktak gid siya sa ubra. Pero dara bala no, ginpakita sa akon sang Diyos. Dara bala ginpahayag sa akon sang Diyos na ang tanan gali sarang makuha sang Diyos sa isa lang gid kapitik. Pagkaaga wala na ubra akon mama. Dara bala sa amon pagpamalandong wala kami nagdula sang paglaom. Nagdangop kami paagi sa sininge community. Kag dara bala ginrebel sa akon sang Diyos isa ka tawo. Kay nahibaluan ko kag nagatuo ako na sa pagpangamuyo niya nagatuo ako kag nagasalig ng naupdan ina sang pagtuo nga makalabot ina sa Dios. Kag dara sa pagpalapit namo nabantayan ko ang mga pulong nga magakawa sa iya mga bibig nga ko sa diin nagapabakod kag nagapaligon sa amon. Dara bala mga utod ko kay Kristo wala kami naguntat sa pagpangamuyo. Nagabot ang July 2, dara gin process ni mama na kun tani makabalik siya sa ubra. Dara mga utod ko kay Kristo gamhanan gid ang Dios. Buhi gid siya nga nagbulig. Do ano gid siya kaayo kag sarang gid madumduman ang tanan niya nga mga binuhatan. Dara mga utod ko kay Kristo alas 4:30 sang hapon gintawgan akon mama nga pwede na siya kabalik sa obra. July 3 nagumpisa na siya sa obra. Daw ano kagamhanan ang Dios nga nagbulig sa amon. Wala niya ginpabayan ang iya mga tawo nga magtalang-talang kundi sa baylo ginbuligan gid kami sang Dios kung paano makabalik ang sa obra ang akon mama. Kani ini tanan ginapasalamatan ko gid kung daw ano kagamhanan, kung daw ano ang Dios nga naghimo sa mga milagro sa akon kabuhi kag sa akon panimalay. Ini tanan o Dios kinabalik ko gid ang tanan nga dungog kag himaya para gid lamang sa imo kahimayaan. Pud sa mahal nga Inoy Virgen Maria, in Jesus name. Amen. Salamat sa imo Lord Jesus mga binuhatan. Gamhanan siya nga Dios kag ang tanan sarang niya mahimo sa tao nga nagatuo sa iya. Kay wala gid sa imposible sa Dios sa tao nga nagatuo sa iya kag nagabaton sa ka Jesus. Matuod no ang gugma sa Dios basta nagapalapit ka sa iya kag mamati ka sa iya kag batunon mo si Jesus sa tagipusoon. Tanan sarang niya mahimo. Sarang niya man kuwaon ang tanan kay siya man ang tag-iya sang tanan. Hindi masilingin naton nga wala gikitaya asang aton. Kundi magpasalamat kikita sa Dios kay mahatag ya sa aton ang tanan. Tanan nga kinanglanon masarangan niya hatag basta yara kita sa iya sa kay Jesus sarang niya ibalik ang tanan nga mga nadula. Ibalik na iya. Ang saad sa Diyos siya, saad na iya. Hindi gina iya mapaslawan. Kaya ginapamatudan niya sa Diyos sa aton. Basta matutom lang kita sa iya. Kabatuno naton siya. Nalawa bala, isa lang ka pamisok mo lang, no? Isa mo lang ka pamisok. Ang imong ginasilinga na panagiyahan mo, wala na. Hindi makuha. Kaya ton tutod to. Ara na sa ila, ginatag. Pero, nadula, pero ara, ginbalik man sang Dios. Amen. Ibalik man sang Dios. Grabe no. Pariyo man na kung may natagon, ay sa katawo, basta may natagon ka. Tisingan ka malang na mo. Kung madesidiran mo nga mahatag. Kung mahatag mo. Sa pagatag mo. Yara. Bisan masiling ka, ay wala. Wala ka na bilin. Magkisabala. Siling ka, ay wala na. Pliti. Wala sa inubakal patan isang mga pagkaon. Tika kinanglanon mo, gidami mo. Pero nagadesisyon ka bala sa paghatag. Nasa paghatag mo masiling ka, ay wala na gidya. Inong wala ka na gid bala.
Pero kay nagdesisyon ka sa paghatag, yara, tingala ka sa paghatag mo, abi mo wala ka, tistingan ka man ang gali, ibalik man sa gihapon sa Dios sa imo. Ibalik ka man sa gihapon, yara, matuod, no? Di, ginbalik man sa Dios. Kaya ginapangita sa Dios na aton nga masa faithful lang kita sa iya. Kag mangina tinuuhon kita sa iya, mga pulong, kag ginahimo naton ini sa buhat, ginabuhat naton, kag once nga mahimo naton inatanawa bala, nagamag-an ang sulod sa imong kurason. Amen. Sa kabuturan mo, mag-an mo. Nami na yun imo nga ngayuhum. Nami mo kalip, ang kalipay mo bala, hindi mabakal, hindi mabayluan, hindi gamislan mo ang kalipay mo. Kaya nga, ah, nahimo mo ang luyag sa Diyos nga pahimo sa imo. Amen. Ganun ang kaayag sa aton makagagahong nga Diyos. Salamat gid kay Jesus. Makapasalamat kay gid mo. No, madumduman mo gid ang iya nga kaayo. Paribala, no? Paribala ka gabi. Nayara kita nga utod nga gin nag-attend siya bala. Lipay-lipay gid siya. Gabi ang kalipay niya. Sa Manila pa siya naghalin. Kag sa ay isa sa Cagayan. Dira bala, no? Grabe gid siya ang kalipay sa etagi pusoon. Experiensya yagid mo. Nag-share sa bala sa akon sa mon nga pagpauli nga para sa iya bala, para sa iyang experience ya nga muna bala nga bisan nagaulan sama sa aton nga ginatipunan nagaulan, no? Tapos kita o ano, may banga bahin dira nga nagatulo, eh dira bala nakita iya nga sa pihak sang tanan nga kaimtangan ang mga tao ya sa gihapon nagadayaw sa Dios, nagapasalamat sa Dios, nagahugyaw sa pagkanta kag pagsimba sa Dios. Grabe si Jesus, no? Kag samtang nga nagaupod siya ang aton nga utod, dira no, gasaot man siya. Tason kun anong ginahimo naton, ginasunod niya. Kasi sa muli, nasapuan ko nakita ko sa bala nga mo, pirti giniya nga saot ga focus man sa. Kagira, dito ya, na ginshare ya bala, nga samtang nagsalaka na sila tananto, nagambit sang gugma sang Diyos. Amo to bala nagsaka to sa, natingala siya. Tingala siya. Nga, nakalabot siya sa babaw. No, hindi sa maributay. Hindi, pariho ba lang may nagatulod sa iya nga masaka. To first time, yun, nag-attend. Pinatulod siya nga magsaka to sa babaw. Magpanapit sa aton head servant. Yung ginagamit ni Jesus. Ginpadalagi ni Jesus. Dito, nasapuan niya lang samtang imo tong aton makagagahom nga Dios naga-release, naga-share siya bala sang gugma niya. Mugabi gid mo doko sa aton pa do ginambalam sa kulay, hindi ko ya, hindi ko matumbaya. Wala na wala wala. Pero abi mo grabe gid nga panukod ya mo nga gapamirsa gid sa bala. Pero yara ay pagpalapit siya, nagyan lang sa silingya. Hindi ya ma-explain. Nga, gulpi lang sa naslin. Grabe, pamatsaga niya, nagalupad sa ambal niya. Tapos dira bala, no? Ambal niya sa akon, ganyan siya niya, tama, gid ka baskub. Tapos, para sa iya, na naggabaylo bala ang iya nga pananawan, na namian siya, kag ginbato niya. Kaya muna na, samtang nga nag-share siya, nag-enjoy siya,
duhados na doon, hindi siya magpauli mo. Ay, isa naman niya, kaya may ara siya may ginabatiyag sa iyang nga ulo. Kag sakit-sakit, kaya iya ulo. Sakit iya nga liob. Tidira, no, sabtang nga naga, ga, upod man siya. Dira, nagabaton sa mga pulong sa Diyos. Kag siya man, nasapuan niya man, nagsaka man to siya sa babaw. Nga wala man ganit may nagkuwit sa iya, basta ginatulod lang yun sila iya sa babaw kung magsaka. Kag dito, sabihin mo, ang ato makagagahom nga Diyos, silingya na yun sa akon, sa ato na utodo, nga nag-ayo siya. Grabe no, basta batunon mo. Si Jesus ang nagahimo sina sa iya nga ginpadala. Tungod sa pagtuo, kag pagsalig sa Diyos, ginabaton si Jesus sa tagipusoon, makapasalamat ka gid sa iya. Dumdumon mo gid ang tanan nga dalagko nga binuhatan niya. Kagdira no ang aton nga utod, gabi pasalamat niya. Ginapaabot siya lang nino. Ginapaabotan ni nila. Ang mensahe nga inibla kay na-experiensyahan gid nila. Kung ano ang paghimo sining mga buluaton sa aton makagagahom nga Dios nga ara gid si Jesus sa aton to nga hindi mo siya makita pero mabatyagan mo, mabaton mo, ma-experiensyahan mo ang iya pagpalangga kag iya nga pagkagamhanan. Ginayo sila ni Jesus kag may ara gid para sa ila man no, pareho man sa amon nga sa ila man experiensya kag gabi may ara nga nagbaylo nga pananawan nila sa kabuhi. Amo na katahom siling niya katama katahom kung mag-upod sa pagsimba kapag dayaw sa Dios. Siling niya gakanta ka lang dira sa puan mo gatulo lang imuluha. Wala ba na? Gatulo imuluha siling niya. Unados pa lang. Masiling sa nga. Di wala man may nagakusi sa amon. Wala man nagakusi sa iya. Nga ang nagatulo luha niya. Kaya nga ah, para sa iya, nabatyagan niya, nabaton niya, subong man sa amon, pagbaton kay Jesus, tingala ka na lang, natulo na lang luha mo sa pagpasalamat sa Dios. Kaya nga ah, yari kami diri, ginadumdum namon ang binuhatan sa Dios sa amon, kabuhi nga amo si Ginoong Jesucristo. Basta may ginbaton ka, makapasalamat ka. Amen. Kag dira mapasalamatan mo gid si Jesus sa tagipuson sa sulod. Di gabi la experiensya no. Experiensya Manila. Kag dira sa ila experiensya ang katawag gid ya kay may ara gid ya siling laya nga may nagbag-o gid sa ila nga pananawan. Matuod gid nga buhi si Jesus. Nang isa to sa pag-ayo sa iya sang ni Jesus nga sakit-sakit gid. Dugay na niya na batyag mo. Pero, nag-attend na sa kagabi. Dira, hindi mo mapunggan ang iyagin panugid. Hindi mo mapunggan mo sa amon, hindi man naman mapunggan ang pagpanugid sa binuhatan sa Diyos. In Jesus' name. Kaya nga, inimuan abis sa Diyos mo. Ubra abis ni Jesus sa kabuhi natin mo. Gani, yara, ginasugid man sa aton mga kuturan kung ano man ang amon na baton kung na-experiensyahan sila man nagapanugid sa hinimuan ni Jesus, no? Salamat kin sa aton makagagahom na Diyos na may ara kin siya nga ginagamit, no? Matunon mo ang ipadalasang Diyos. Masapuan mo na Diyos ara naman sa imo. Amen. Ara kin Diyos Jesus sa imo mo. Amen. Kagbalan ko gina iya na Diyos yari man sa akon kay ang aton makagagahom na Diyos nagaupod siya sa iya mga pulong ang pulong sa Diyos nga buhi kagamhanan kag matalumpa sa espada nga duwasing sulam in Jesus name. Kani salamat kay sa makagagahom na Diyos ninyo no nga kon isipon nato no ang tanan nga iya nga ginahimo sa aton yara no nas
sa tanan nga piuno sang ang tuod ablang ang pulong basta kinabato na sa sulod sa kaibuturan mo kag naga lisugot kamo basta naga hilisugot kamo sa isa kag isa ang Dios ya may muon ginaistunga ya amen may muon ginasaya tanan niya sarangan niya mahimo ni Jesus basta batuno lang nato ng iyang nga kaayo sa aton kabuhi kag hindi kita maguntat padayon kita kag dira no dira sang kahapon ang akon bala nga gina-share na bala nga types si sobra pa na gani ang akon na ginano mo dira bala no tigim set aside ko na kay i-remit ko bala pero tigid dyan akong kalipay ipailipay ko tapos rin ko Lord salamat gid ka may ara ko dalang kalag sa imo ka kiyara bala tao sa Diyos dalako mo tiga pa salamat ko sa Ginoo nagplasiling ko Lord may grasya ko nga din sa imo i-share ko niliwat sa gihapon tuod mo wala mo na expect kahapon sa aga samta nga naga tipon sa aga bala tama kadako sa presensya sa Dios kagdira no sa pag-share na bala wala ka balaga pang duwa-duwa bala puno ka bala sa pagpasalamat puno ka sang kalipay nalipay ko mo sa pagatag ko bala di mo tuod mo tungod sa ako niya nga pagtuo sa ka Jesus kag pagsalig nagashare ko tungod nagatuo ko ka Jesus ka tungod sa pagpalangga tungod sa gugma tungod gugma idira balabi mo tutuod mo ang wala mo balagi na expectar nagaabot lang kahapon pagpauli ko sa balay may saka box na puro isda ang unod. Puro isda ang unod. Ang styro. Ginpadala. Dalagko pa nga mga isda. Kagdira ba na no? May ginpadala man nga. Silinya. I-share ko man iniho. I-share ko man sa community. May gin-share man siya para sa community. Kay nga siling nila. Nakabati sila sang pulong sang Diyos. Kag ang pulong sang Diyos nga ila na batian buhi nga pulong gani siling nila no pagpadala nila nga ga-share man kami tungod experience man nila si Jesus kasubong man sang akon experience kag experience sang tanan nahimo nila bisin layo pa sila sa iba sa nga lugar mahatag nila mo ti sa pagdaho sa akon ga siling nga para ini ipadala sa i-share sa community. Kay nga gapamati lang sila sa radyo, amugali na no. Nga ang radyo ginagamit man sang Dios sa para sa tanan nga malabot ang aton mga kauturan bisan sa malayo sila nga lugar. Labot sila kay gatutok sila sa pagpamati kay share man nila samtang nga gapamati sila. Nagauswag man sila. In Jesus' name. Grabe no, ang binuatan sa Diyos. Malawhaw ka lang sang kaayo sa makagagahong nga Diyos nga ilagi na share man bala. Kagdira no, samtang nga nagapanugiron sila sa binuhatan ni Jesus. Samtang nga nagashare sila. Grabe ang gugma sa Diyos. Nagabugana ang grasya nga nagasulod sa ila. Ginabalikan pagid sila. Tapos sina no sila ang ila na nga sakayan ginagamit subong tanawa bala naga double ang ilang mga blessings halin na ka Jesus kaya nga ginadumdum nila ang binwata ni Jesus ang ila na batian kinubra man nila subong man ginahimo manamon gani matuod gid ina kon ara ang gugma sa aton tunga mahimo naton
tungod sa aton pagtuo kag pagbaton. Ginasaligan naton si Jesus nga indi niya kita pagpabayian. Amen. Ti ipadalaan ako sa damo man nga no ti ti gamo na man siling ko blabaw. Salamat kay sa makagagahom nga Dios. Ang wala mo magina expectar naga sunod-sunod lang. Plus mayara pa gid ayon nga gin sugiran ako sa akon nga bata nga mama may ara kita kay syempre may balayran akon bata bala siling ko sa iya don't worry be happy lang kay Jesus kay si Jesus mag-provide tuod mo pagpauli ko tuod sa balay tuod na matuod na bala nga basta naga-share ka dinabalikan niya ka oo tuod siling ko gani hindi ka mag worry kay si Jesus makahatag sina ang ako na nga ginaubra ang abo na ginaubra gadayaw lang kami kay Jesus nagasimba ka ginatuman ng namon ang ginasiling sa aton makagagahong nga Dios balaan ko nga kung wala si Jesus hindi ko na imaimo pero balaan ko yang Dios gapod sa akon kag siya magabulig sa akon tanan kag siya gid sa susubong nga nagabulig sa aton kinabaton ginaton ginatuuhan ginaton nga maging mainuswagon kita upod sa aton makagagahong nga Dios kay ang aton Dios nga nagapalangga sa aton sa iya bugana nga grasya ihatag ina sa aton ang tanan naton nga kinahanglanon balikan niya kita kay ang Dios nagkaripara sa aton agud buligan niya kita. Sa tanang nga kaimtangan sa kabuhi, anuman ang ginatubang ang Diyos nga si Jesus mag-atubang sila tanan. Kay Espiritu Santo sa Diyos among nagabulig sa aton. Ang aton mananabang, pero may nagaupod sa aton. In Jesus name. Sige si Celine. Salamat gid no sa aton nga Ginoo kag matuod gid na nga sa imo paghatag. Basta nagahatag kahalin sa imo tagipusoon, hindi ka gid ya pagpaslawon ni Jesus. Bisan ang wala mo ginapaabot, mag-aabot gidya sa imo. Kag ang tanan nga ina no na baton ko man experience ko man naotod ko kay Kristo pagi sini nga pagpanglakaton bala. Kay nagakatabo man na sa akon kis wala naman kumplete. Pero dira ko gid nakita basta gihatag mo kay Jesus ang iara sa imo. Kay dira ko nasapuan no kay sang time bala nga ginhatag ko ang bilin na lang sang unod sang akon nga kahita. Siling ko, Lord, amo na lang ni ang bilin, pero ikaw na ang bahala. Pero dira bala nakita ko, gidutod ko kay Kristo, ang Dios nagabalos, kay kita iya ang unod sang aton tagipusoon, kag kita iya ang aton kinahanglanon, gani hindi iya kita pagpabayan sa pihak sang aton mga kaimtangan. Ang Dios padayon siya nga nagabulig sa aton. Kag dira utod ko kay Kristo, isa kabisin na noon sa pagpanglakaton nga wala na gid ko inugpliti. Pero ara gid, nakita ko gid ang grasya sa aton nga Ginoo. Kay mayara siya nga ginpadala sa paghatag sa akon kinahanglanon. Gani dira nagapasalamat gid ko sa kaayo sa aton nga Ginoo. Kay adlaw-adlaw no, wala ya gid kami ginapabayan sa mga kinahanglanon. Siya gid ya ang nagaprovide sa tanan nga kinahanglanon. Kay siling niya, siya wala na sang iban nga Dios nga gamhanan subong sa iya. Wala na sang iban nga Dios subong sa iya kagamahanan nga kung magsalig kita sa iya kung batuno naton siya kag dayawon naton siya indi niya kita pagpabayan kag indi gid niya kita pagpaslawon gani utod ko kay Kristo diri amo ni ang tion nga makabalik kita sa aton nga pagpamati kag pagbaton sang pulong sang Dios maangkon mo man kung ano ang amo na baton mabaton mo man kung saligan naton ang pulong sang Dios. Amen. Indi gid kita pagpabayaan ni Lord Jesus. Ara sa iya ang tanan. Ang tanan naton nga kinahanglanon ara sa aton nga Ginoo. Ara kay Lord Jesus. Gani ang una naton nimuon ang pagpalapit sa iya kag pagbaton sa iya. Gani salamat gid sa aton nga Ginoo kag inita na Lord Jesus para gilang sa imo ang tanan nga kadayawan kag kahimayaan nga may dako nga pagpasalamat in Jesus name. Amen. Salamat gid kay Jesus. Amo no, dayaw mo si Jesus. Sekreto dayaw mo siya batunon mo. Yara ang mga grasya nagapalapit. Amen. Nagapalapit gid ang grasya. Mabaton mo gid ang mga grasya. Amen. Sara bala mo. Padayon ka mga panglakaton ka. Dios siya ga provide. Basta unahon mo ang pagpangita sa ginarian sa Dios, ang tanan sarangan niya i-provide sa aton. Kay si Jesus,
amo ang aton kinahanglanon sa aton kabuhi. Kaya may natagon, magalawig ang iya kabuhi. Kag mangin mabaskog siya, kag mangin makusog siya. Kay sa pagbaton kay Jesus, ang aton makagagahom nga Dios wala nagauntat sa pasagahay sang iya nga gugma sa aton. Wala siya nagauntat sang iya nga kaaluan sa aton. Si Jesus, padayon siya magapuno sang aton kinanglanon. Gayara sa iya ang aton mga kinanglanon. Ang aton manugbantay, ang aton mga ngapin, pirmi nagaupod sa aton. In Jesus' name. Sige, Sister Marian. Saliwat, madam mo gid nga salamat sa aton buhi kagamanan nga Dios kay may isa man ako nga ginapasalamatan gid sa grasya sang Dios kaysang nangligad nga wibis ang akon pamasahi inugpakagto lang diri ang kwarta ko gid pero dara bala sa pagsulod namon pa lang hambal sang utod ta kay Kristo hindi ko siya kilala kinpasakay na kami sa iya salakyan pakagto diri siling niya si sakay ka hambalya nadumduman mo ako siling ko hindi sis hambalya ako to ang gintagaan mo bala pulungkuan ah siling ko oo ti nakagto na kami dire ko gid bala nakita kay siling ko baskin wala ako pero tungod sa grasya sa Dios ginapalakat gid bala ako aw ti ara mga utod ko kay Kristo nangayo akon bata siling niya mangayo ako bala tani kay mabakal siya ti wala gid ako sang inugatag pero may ara gid ang Dios nga ginapadala ti ang akon nga kwarta husto lang sa inupliti pero ang Dios nag-provide gid sa amon kag dira mga utod ko kay Kristo wala ko lang maexpectare gadi na sundason lang ang grasya nga ako nabaton salamat gid sa grasya sang Dios no kag sang nagligad sang Sunday man ang akon kwarta inupamasahi naman lang pero ara gid bala paglabot ra namon sa sagwa siling sa aton brother si sakay ka mo diri ako lang mabayad dira bala do ano gid kaayo ang Dios no wala igi kami ginapabayan kag ihara gid siya sa gihapon nagaprovide sang tanan naton nga mga kinanlanon ani ini tanan ginapasalamatan ko gid nabalik ang tanan nga dako nga pagpasalamat dungog kag himaya sa imo gilamang ngalan in Jesus name upo sa manong Eleven Maria amen amen. Si Jesus ang aton supplier sang tanan naton nga kinanlanon. Salamat kay sa aton makagagahom nga Dios. O Dios ang tanan nga imo ginahimo balaan. Kag wala sang ibang gamhanan nga Dios subong sa imo kagamhanan. Salamat kay sa aton makagagahom nga Dios kay ang iya gugma nagapabilin gid sa aton. Padayon kita sa tanan nga tinion ang aton mga eksperyensya sa aton makagagahom nga Dios amo ina ang magapatubo sa aton na kun sa diin padayon kita nga mangin matinumanon sa iya tungod sa iya pagpalangga sa aton. Salamat gid sa gugma sa Dios kag pwede gid na nato ma-share ang aton nga nabaton na din sa kay Jesus kay tanan kita ang espiritu sa Dios yara gid. Ara gid kada isa sa aton ara gid na iya. Kani no salamat gid kay Jesus kag subong no ang aton nga mga kauturan ina-claim ginaton nga ang tanan nga ginabatyag sa aton nga mga kauturan anuman ina ang ginabatyag si Jesus nagatandog kag nagaayos sila kay gina-apply ginamon Jesus ang gahom sa imbalaan nga dugo nga subong nagaayo kag ang imo labhag kag pilas Jesus nagaayo gid kag padayon ikaw Ginoong Hesus magapatawad sa tanan nga mga kasalanan o Ginoong Hesus ilabi na gid ang pungsod Pilipinas Lord Jesus imo gid ini ginaulaan sa imbalaan nga dugo o Ginoo kag ikaw gid ang Dios nga kamahanan o Ginoo magapadala sa amon sang tanan namon nga kinanglanon ikaw ang Dios nga nagabulig sa amon kay ikaw ang amon maayong managbantay in Jesus name kinabato namon Jesus ginatuuhan namon ngayari ikaw sa amon tanan. Kani Lord, magpabiling gid ikaw sa amon upod sa tanan ng Ginoo kag ikaw gid Lord Jesus naga padala sa amon no Ginoong Hesus sang tanan-tanan ng Ginoo nga mga kinahanglanon namon Lord kag ang amon nga ginbaton Jesus ina tanan nagalin sa imo. Kani takos ini pasalamatan sa imo ibalik nga may dako nga pagpasalamat pagdayaw kag himaya sa imo gid lamang buhi ka makagagahom nga ngalan. Ginaangot namon ini tanan sa imong gamhanan nga cross. In Jesus name. Salamat gid sa ato makagagahom nga Dios no. Kag mayara kita nga mga kauturan nga konsa diin ang ato makagagahom nga Dios, si Jesus nga
si Jesus kinagatandog ka pasalamatan din natin si Jesus. Ibalik din natin ini tanan siya. God bless in Jesus' name.